sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Action Reports, first portion. Mga preska ng mga balita, updates sa mga insidente kagabi. Action Reports, first portion, diri sa Action Radio. Karon ang inyo alagad. Aksyon Fred Salanga karon nga adlaw Biyernes Pizza 27 na bulan sa Nobyembre tuig 2020. 28 kaadlaw na lang ang nabilin. Pasko na 35 dias na lang ang nabilin sa tuig 2020. Sug-alawon tana ang tuig 2021. Action Radio. Mayong aga naman sa aton mga tagpalamati, liwat naman kami magadulong sa inyo sa mga balita lokal, nasyonal, blatter entre, hospital reports, mga balita sa Sur Norte kag Sentral nga bahin sang probinsya, sang Negros Occidental, mga insidente kag aksidente may mo nagluntad sa sulod sang 24 oras. Mga isyo diri lang sa Action Reports first portion. Action Radio. Pila sa aton nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa aton mga balita lokal school board sa Bacolod na talana magasapol sa Disyembre 1. Agod talakayon ang mga preparasyon in kaso may pagbag-o sa educational system sang DepEd masunod nga tuig. Kawatan nga nadakpan sang civilian guard nga nagpangawat sa sulod sa isa ka establishmento komersyal sa downtown area ginpasakaan na kaso sang Police Station 1. Lalaki pilason matapos ginbuno sa syudad sang Escalante. Gobernador Lacson ginpasidunggan ang 223 ka mga teacher scholar graduate sa USLS Bacolod. Balita nasyonal. Isyu naton karon nga aga. Aba, may panugyan si anak kalusugan party list nga representante Mike Defensor sa pamuno sang Presidential Anti-Corruption Commission nga si Greco Bilhica nga maghipos na lamang kon wala sang ebidensya nga magapamatuod nga involve ang pila ka kongresista sa korupsyon. Ini ang ginhimo nga pahayag ni Defensor matapos ginpalayag ni Bilhica sang Miyerkules nga may manubo 12 ka mga kongresista nga imbulbado sa korupsyon sa mga proyekto sang DPWH. Suno kay Defensor, ini na ang ikadua nga tion nga nagbuya sang aligasyon si Bilhica nga wala nagapalayag sa ngalan sang mga kongresista bangod wala man siya sang babakod nga ebidensya. Para kay Defensor, hindi patas sa iban nga kongresista kag sa Kongreso ang ginahimo nga akusasyon ni Bilhica nga may pila ka mga kongresista involvado sa korupsyon pero wala niya ginpangalanan kag wala ginakasuhan. Suno kay Defensor, hindi trabaho ni Bilhica ang pagpatigayon sang trial by publicity kundi trabaho sini ang pagtipod sang ebidensya kag maghimo sang kaso batok sa mga opisyal kag magfile sang kaso kangay sa Department of Justice o kon Ombudsman. Hindi ta makaintindi kay Defensor. Defensor ang apelyido ya, depensa sa Kongreso. Dapat kuntani, siya pa ang magduso nga imbestigaran, hingadlan ang mga ngalan. Kay kung wala malang sila sang sala kag hindi matuod ang aligasyon, ano gid ang ginakakulbaan? Nga pauntatod mo ang iban nga insya sa gobyerno, ginpamit lang ang mga ngalan, iban nagkalahuyan, iban sinipa sa pwesto, pagkatapos anay kay Kongreso ang ginarangkada, todo depensa ka mo? Dapat kuntani, kung transparent ka mo, kag wala man kamo naghimo sang kalamalamahan, kag wala kamo gaganit sa mga proyekto sang DPWH, dapat kuntani nga kamo pa magduso nga hingadlan ang ngalan. Dapat kamo pa ang mag-ayo kay Bilhica, sige na, hingadlin ang ngalan para bisan paano mabalaan sa publiko kung sino ang gakaute sa kabansang gobyerno, people's money na.
Hindi ko kaintindi kay Dipensor. Kung humano siya, porte, anay kinatandog ang Kongreso, gasiling siya. Wala kuno sang obligasyon si Bilhika. Anong buot yung silingon? Kung may ara ginman nga mga korap dira, nga mga mamalida, hipsan talang, kung iban nga sangasang gobyerno, gangisi kamo, kung arangkadahon sang presidente, bisan si Presidente Rodrigo Duterte, kipot bibigya, daw hindi man siya mabitlang sa mga ngalan sang mga kongresista. Ang pila ka mga sektor gaduha-duha na, nga basi iya kaalyado, kay klaro, nga suno man kay Bilhika ang iban sini kaalyado sang administrasyon. Daw hindi among ginahimo di Dipensor. Dipinsahan niya. Ginapangita naton kung sinong kurap dira sa grupo sang Kongreso. Todo dipinsa siya. Daw hindi amo. Dapat nga abrihan transparent kung mitlangon giman kag kung ipasa giman ni Bilhika kay Presidente Rodrigo Duterte, at least kay balo ang presidente. Bisan pa nga hindi niya luyag mitlangon ang mga ngalan kay posible kaalyado niya. Amo ning malain sa atong gobyerno. Ini nga mga tao gaginpili man sa mga distrito nilang pagkatapos nga idiron sang tao kung sinong gagasto, sinong gakuot sa kaban sa gobyerno, kay kwarta ina sang tao, people's money ina, imbes nga updan nila ang investigasyon, daw punggan pa nila, daw balabagan pa nila, ato balang daw may ara kamo ginatago sa sulod sang kaban nga hindi luyag buksan. Ang ginapaabot ato niya nga abierto sila, ang ginapaabot ato niya nga magsiling sila, okay, hingadli ang alan, name names, para mabalaan ta kung sinode sa Kongreso ang palakaot sa kaban sa gobyerno. Si Dipensor, gindipensahan niya ang Kongreso, imbes nga iduso ya kabilika nga padayunon ang investigasyon daw punggan niya nga may ginatago kamo da sa Kongreso. Kung iban ganing ahensya nga arangkadahon, gangisi kamo. Kung mag-arangka kamo sa nga pila ka mga korupsyon, siling mo daw si sino kamo. Anay kay inyo na og saran ang ginarangkada, daw hindi nyo luyag nga ingadlan ang ngalan, daw luyag ya pataguon, ang silingon, bisan sige na ang pagpangurap dira, pagurakot, sigihon talang. Kay ginadipinsahan nyo ang inyo kaalyado. Dapat punta ni, si Dipensor ni, amo ni magsiling, okay, hingadli ang ngalan, kung sinuin na sila, hindi kay punggan niya, nga daw ato balang luyag ya, nga daw si Bilhika pambay sala. Kung ako ya kay Bilhika, panghingadlan ko na. Kung ako man kay Presidente Rodrigo Duterte, dapat kay hingadlan niya na para magsiling ang tao nga wala siya pinilian kag hindi double standard ang iya administrasyon nga para lang sa kasumpong, para lang sa kontrapolitika kag kon iya administrasyon, iya dipinsahan daw hindi maayo ina sa pananawan sang publiko. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:10 morning na sa bilog nga Dakbanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Aber, kamusta na ang mga dalagko nga balita ang nagtuluhaw diri sa Bacolod kag probinsya? Kamusta mga merkado? 10 minutos na nakaligad ang korpyo. Kamusta na ang pagbiyahe sa aton mga driver? Kamusta na ang palibot sang syudad sa Bacolod? Ang aton patrol subong nagalagulad na sa mga dalanon sang syudad sang Bacolod. Sila na ang magadulong sa aton sang mga balita. Como Biyernes subong, sigurado ako ang nagaman sa patrol. Kung inyo makita, dalaga ina, guwapa ina, amo ina siya ang nagapungko sa aton patrol karon nga kaagahon. Updan kita ni Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, morning! Good morning. Akon matugnaw nga kagahon sa tanan naton nga mga ka-action Fred no kag sa woman of course. Lapit na lang action Fred nga butong sa mga inadlaw. Maabot na kita sa Disyembre 1. Kag hindi na ginaya mapunggan ang action Fred ang ginatawag nga Disyembre. Kahit pila na lang kaadlaw, it's Christmas Day na action Fred no. Amo hambal nila
nga matamat naman ang iban do nag-change of heart Action Fred no nambal sila nga tilapit na design ta pero sa una kong madumduman mo Action Fred September pa lang damo na nagaigpat-igpat ng mga suga pero subukan Ay, Action Eden, Action Fred antes na magpadayon, may luyag lang ako ipamangkot sa imo. Kay kasulod na Disyembre, ano subong ang wish mo sa bulan sa Disyembre? ati hindi na ko yung magduwa-duwa Action Fred sa wish ko mangin COVID-19 free ang bugos kakalibutan Action Fred sang una ya do mahambal ka nga kung mag-wish ka mapamangkot ang iban ang sarili mo lang bala kung bagang wish mo subukan Action Fred totoo ginaya mo ginang wish ko Action Fred kag kadamo man ko sang mga ginpamangkot bala Action Fred amo man ang luyag nila tanan so kanami Action Fred no kung i-combine na tanan nga mga wishes and prayers kag di syempre updan man sang aton actions Action Fred sa simple lang nga pag tuman sang mga ginapatuman nga health protocol hindi ina imposible Action Fred di bala Correct. Kang kun 95% sa panghuna-huna, pariyo ina sa panghuna-huna mo. Kag updan ina sa pagtangla makadali dito sa ibabaw, sigurado, base kon ihatag ina nga Pasko sa aton sang ara sa ibabaw. yes wala gina sa imposible sa Action Fred na Correct. nagapatigi ko dira kahit di ang tawo man Action Fred mo ang medyo budlay man kwanon explikaran bala kanami pang itikon bala magpasaway kahit di may ara man sila yasang ginaiyaman nga mga kasones mga pagpati galing kahit di sa sini mga katabo subong Action Fred isa lang ito sa gihapon niya ang aton nga ginabalikan amo inang mahal nga makaako Action Fred no Correct. kasi sini nga Christmas sa pahibalo antara ngayon na birthday pero kabalo ko kita ang tagaan niya sang Pasko Action Fred kag Wala siyempre, sang imposible sa Dios. yes correct in Action Fred kag di panugod naman na dayon para sa bagong tuig naman Action Fred nga ato naman nga ato bangon 2021 kag kabay pa manginhilway Action Fred no ang tanan sa katalagman sa tanan nga mga akon ano the Action Fred nga mga fortuitous event nga mahimo magluntad Action Fred sa tuig 2021 kabay pa nga makabawi-bawi kita tanan pag-abot pagtapak kita Action Fred sang Enero 1 tuig 2021 samtang Action Fred diri sa syudad sa Bacolod kung palibot man sang Negros Occidental naglabay kita sa Libertad Public Market ayon magud wala pa man sang aton mga otoridad yun nga nagabantay ati naga-double triple parking lang din sila sa dalanon ang apat ka lane single lane na lang Action Fred no ang maagyan sang mga salakyan iya nga nagalinabay kay teng iban nagapangumpra temprano pa para mag-ulo-adlaw may ara na sila sang lulutoon especially nga ang estudyante subong bisan ara lang sa ila puloy-an nagabugtaw man aga bangod nga para mag-eskwela sa online or answer man sang ila sin Action Fred nga mga modules subong man ang aton sini nga mga empleyado mga aga pa man nagabugtaw Action Fred padulong sa ila trabaho nga ti subong na palangga gid niya kaayo nila Action Fred ila mga trabaho kung kita man kay ti kon madugduwan mo Action Fred may iban gani yung mga negosyo nga nagsira may iban nga mga nagpang layoff sang ila sini nga mga empleyado that's why nga hambal nila kung tugtog subong may ara ka pa sang trabaho swerte kag pasalamatan mo ina Action Fred especially nga ang mga ano ni Blackis pa ang mga remedyo general ni kumbaga ginatawag Action Fred mga construction workers naton mga apektado wala sila Action Fred mo kay subong nga tiyempo sinuwan bisigi ka pa tuko dira sang mga balay o kung building bangod nga nagasuffer gid Action Fred ang tanan bangod man sa paghuyang o pagnubo Action Fred sang ekonomiya pero speaking sang aton si Action Fred nga mga estudyante nga nag-eskwela kay ti kahapon sa national nakita naton nga ginatun-an sang aton sini nga mga otoridad sa DepEd ang limitado na face-to-face classes. Pero Action Eden, Action Fred. aton lang personal, imo opinion sugot ka sini sang face-to-face. Action Inyo, Fred. imo yung opinion ha?
Ako na opinion action Fred personally hindi pa ko action Fred magsugod. Bangod nga ang syempre wala man kita nag-underestimate sa understanding man sang aton sa mga estudyante. Pero kisabal action Fred kung syempre pud mo da barkada mo, pud mo yung mga friends, mga classmates, malipatan mo gid action Fred mo nga magpatuman sang social distancing. Correct. Ati nagasalig ikaw nga adlaw kung mo nagakita ay hindi na ikaw mag-face mask kung magstorya sa iya mga amon action Fred nga pagkabutang unless nga daw pareho sila action Fred PBA bubble bala nga all throughout the klase dira lang gid sila wala sila guwa-guwa hindi sila makasalba iban nga tawo ara action Fred basi posible pa no galing adlaw ang estudyante ang maestra nagapuli man wala kabalo kung din sila nagahapit wala ta kabalo action Fred basi carrier sila sang virus. That's why nga nagpalayag ang Alliance of Concerned Teachers o CONAC sa syudad sang Bacolod nga wala sila nagapabor sa proposal ni Education Secretary Leonor Briones bisan pa action Fred nga limitado ina nga face-to-face classes. Kaya hambal nila action Fred bisan tun-an pa na nilang sistema sang panibag-o ina nga ginaduso abing limitado nga face-to-face. So imposible action Fred o kung dako man ang chances nga mangin rason ina sang local transmission naman anay nga do jutay pitik na lang gid pahanugutan na to ang request nga MGCQ ang syudad sa Bacolod basi ko amo nang matabo action Fred basi mabalik kita no sa GC or mapabilin kita sa GCQ or basi next level pa ya dira action Fred kabay pa i-maintain tania nga nubo ang kaso diri sang COVID-19 sa syudad sa Bacolod kag Negros Occidental kay sa na-mention ta action Fred tanan kita ya pangarap kumbaga nagalaom kag ginapaabot naton mangin zero COVID-19 free kita tanan isa na direction Fred ang syudad sang Talisay nga mangin COVID-19 free city sila sa maabot nga Pasko action Fred ini matapos nga maka-record sa unang kaginan sang 3 kasunod-sunod nga adlaw nga may pinakadnubo nga active case load sang COVID-19 action Fred. Kay as of November 26 sa aton data dere sang PIO Talisay may 11 na lamang ka mga active cases nga ginakabig bilang pinakarupo umpisa sang pagsaka sang kaso ni action Fred sa tong tuig 2000 sa tong Setyembre nga bulan action Fred. Kay may ara naman sila 20 ka mga barangay nga COVID-19 free. Subong man di action Fred sa syudad sa Bacolod sobra na to nga. Because tunga lagi gani action Fred no kay 31 sa 61 ka barangay sa syudad sang Bacolod. Ang COVID-19 free na. Yes, action Fred. Sa sulod sang 14 días na in-action Fred. So kabay pa ang ina nga mga constituents sa dira nga mga barangay well informed na gid kagati padayon sa gihapon ang information dissemination sang aton sini nga mga barangay officials para mapabilin ang nga COVID-19 free ang ila sini barangay although hindi mo man makontrol nga may magwa sulod gid action Fred sa ila dira barangay bangod nga naga trabaho ang iban may mga balaklon sa gwa sa ila barangay mga kinahanglan iproseso ti importante nga kung magwa sa ila barangay pati lang sa pagsuksok sang face mask, pagsuksok sang face shield, kag ipabilin gid ang social distancing kag likawan ha nga kung example action Fred mo nang kisa ang sunlog bala nga kisa mahagadan ka sang imo sini nga mga barkada dira mga abyan dira or other himata man nga example may birthday o kon may event action Fred mahapit ka tapos gulpi lang bala mahambal ay pagkapila kadlaw mambal nga ay nakadto ka to sa birthday ni amo niho bauti dala ka gito sa contact tracing parehas wala action Fred na tabo sa banwasang Binalbagan kay ti ginapangita to ya action Fred ang mga mga nag-attend kumbaga sa
mga nagbisita ay may Action Fred sa Haya Oho. sang nagtaliwan nga binalbagan Vice Mayor o si Saod angot sa travel history sang COVID-19 patient number 150 nila. Kaya may public advisory sila kahapon na kung sino man ang nagbisita sa tong Nobyembre 14 alas 5 tugtog alas 8 sang gabi mahimo kag palihog kung Action Fred mag-report sa local health authority sa tagsa nila ka mga barangay. Amo Black Action Fred, hindi mo hungod ya mo. Hindi mo hungod nga magkatodra malay mo man niya nga may magpositibo kadungan mo dira nagkadto galing tiya mo ng hambal nila nga likaw ka na lang kung pwede sa mga Action Fred para hindi ikaw madala sa contact tracing kag wala ka man Action Fred ang palaligban ikisa magambal ka nga ay dala ko sa contact tracing dumapapraning ka Action Fred do nga basi ang amo na nga tawo nga nagpositibo sa amo na nga area na istorya mo. So, likaw-likaw lang sa aton sini nga mga ka-action. Kahit prevention, yapon, Action Fred is better than cure. Correct. Although nga tunggo makita mo subong sa aton, ang mga active cases diri sa aton Action Fred, lunsay, mga asymptomatic. Pero hindi lang kita magsalig, no? Kahit sige hapon, asymptomatic gani, basi wala ka dira kabalo, nga na istorya mo, carrier sang Oh, nadula si Action Eden. Aber, tawagan ta siya sa aton special communication para arang kadahon ang nabilin nga mga balita nga idulong sa aton tagpalamati. Action Eden, come again. Action Fred, lastly na lang pahanumdum lang idigyapon sa aton sini nga mga ka-action nga ipatuman gyud ang health protocol kag wala labot sina nga ganang kapaday ng pandemya. May mga nagaluntad pa nga mga aksidente sa dalanon. That's why halong-halong gid extra careful gid sa aton sa mga ka-action, extra mabinantayon sa tanan nga oras, especially kung ara ka sa dalanon. Kag of course, Action Fred, no, ang sini nga mga health authorities pa dahil sa gihapon nga nagapangabay sang kooperasyon sang aton sini nga mga ka-action. Kag hindi lang magsalig bala kag magpati man sa imo man mga ginapatihan. Tapos mayo man kisa na magpabati ka. Kung hindi ka na magpati, hindi lang magkuhan dayon may una-unaon mo man nga kung i-weigh mo mag-Action Fred, kung makabenepisyo ina sa naghambal lang o kung makabenepisyo sa imo, sa iya, kag sa tanan nga yara sa palibot mo Action Fred. So sa aton liwat yung mga ka-action, advance Merry Christmas sa aton tanan kay gina-claim naton nga COVID-19 free na pagtapak mismo sa Desyembre o kung pag-abot na gid sa tion sang Paskwa. Para naman sa complete nga management sa inyong liver detox, mag-DTX 500 sa kadadla kay DTX 500 may detoxifying compounds nga nagatinglo sang aton dugo kag atay. Ini man may mga active ingredients, phytochemicals kag antioxidants pangontra ni sa liver inflammation. Florida, USA. Isa ini ka stand-alone vitamin D3 nga pure, potent quality, kag high bioavailability, mahapos pa ini imnon bangod ang soft gel, ang himo ni siya sa extra virgin olive oil nga mayara pa sang rosemary extract, agad mapabilin ang freshness kag potency kong imnon. Ang Life Extension Vitamin D3 isa ka actual vitamin D3 nga ginausal sa pila ka mga klinika batok naman sa HIV, cancer kag iban pang balatian kag ang mas manami pa
Safe ang vitamin D3 para sa mga nagabusong, lactating mothers, subong man sa mga may maintenance medication, gani mag-inom na sang life extension vitamin D3. Observation report kag iban nga balita halin sa Patrol Aksyon Even Aboso. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 4:26 na madmad na kaagahon ron. Plano na kung ano ang pamahawon sa una sang amon panahon. Bugtaw kami alas 4 sa kaagahon. Ang iloy namon may isugo na. Panglampaso ka, akot ka tubig kasi una wala pa ni mga bulubasiwa nga ni. Pagkatapos amo na yan, panglampaso, panilhig, tanan-tanan na. Amo na sa unay ang mga ginikanan mo. Istrikto na sila ya sa kabataan. Amo ni ura sa unay gabira-bira na kami sang lampaso sa salog. Kaya sa una mga malam, hindi sila luyag ya. Nga pagbugtaw nila, nga mahigko ang salog, kinala hiningid. May floor wax pa na sa una. Amo na ya, balbal ka na sa kagaon antes maligo kang magpadulong sa eskwelahan. Sa una daw, wala pagin magmuda, gani ang pamahaw mo. Pandisal sa una. Pandisal, kape, taho, pili ka lang. Amo na sa una, sa amo timpo ya. Kung kaisa, wala pa wala pa kung may kalokalo, may subrabe, kung may kalokalo, wala sudan, tultol. Hindi gani, samo puriko, nga mantika, akala may lasumong gani daw ko niya. Porte sa una, inagyan namon, ang aton niya ginalinan, porte kaimol mo. Amo na ya ang amon pagpangabuhi sa ano. Enjoy man kami Tuto man, hasta nga pag-abot sa tiyon bala, nga makakulukar ka man, nga makadawa-dawa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:27 na. Daligid lang. Una nga hutong ini. Sang aton pagpulo panamyaw kay Joset Magua de los Reyes, kay Jure Monteliano, kay Miriam Panagiton, kay Ibon Boucher, sa Germany ini siya, gamonitor, kay Mon Lisay, kay Jocelyn Libuon Despojo, kay Helmon Garbanzos, kay Lito Secundes sa Riyadh, Saudi Arabia, kamusta da? Kay Rune Sidayon Gordon, kay Alex Puentes, kay Ann Bingno, kay Didini Juna, kay Skylab Grapa Casibuina Sarmiento, kay Miriam Panagiton, kay Estilier Eprelen, good morning lang. O sige, kay Rizale, kay Banisa Mayo, good afternoon ko no. Kay hapon to sila mo. Bao, happy Thanksgiving. O dito sa ila kay may Thanksgiving. Bao, ti kamusta da? Okay man lang? Wala social distancing? Okay Banisa, sige ulan da ice. Bao, nami lang to no? Kay may gato pa ang ice dito sa Minnesota. Las 4:28 na, oy ari ho, sa panahon sa pandemic bala. Pamatian namon ginasandigan tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sa biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat isa pagserbisyo patas kag balanse matuod na mensahe wala sang ginadampingan padayon Aksyon
Radyo. Pagkulunod kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon Radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ano nga kaintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalat na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palanggan. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, alas 4:33 na. Wow, siling ni Vanessa Mayo, 37 degrees ang temperatura dito sa ila. Portes pagkatugnaw ba? Ba kung mga amo ni sa Pilipinas katugnaw? Damo gi hospital nga may mga arthritis kag rheuma. Kalapugday lang uro, hindi ka bangon. Ay, puwerte ho. Oh, kamusta na ang aton mga kauturan? Da kay Adi Dikito, good morning lang kay R.R. Muntua Rehenio, kay Erne Odasco Lidas. May lang nga pag-monitor, no? Dira kay Engineer Mongkada sang Silenoms, bugtaw na. Kay Judge Nap Diamante, sigurado gabugtaw naman. Kay Bitilaw sa Binalbagan. Kay Ruben Tampos ang LTO, kamusta na? Kay Dr. Ray Balinsa sa Binalbagan. Dira kay Pare Remias Arroyo, kamusta ka da? Gapangapi ka na da? Kay Raul Alibugas dalom, mabirto na. Bawhidlaw na ko kay Roy Marino, ho. Dira kay Pare Erneng Hurilia, good morning. Kay Paring Istoy Quirido. Dira kay Nini Pato sa Burgos. Gati kang tikang ka na? O sa grupo balas ang Kaisi Boys. Kay Parinik Barca, kay James Patalagsa, kay JC Sindico, kay Munsing Syukon.
kay Joel Perido, kay Roger Aguirre, kay Lore Aporado, kay Hubert Carion, kay Mayor, dira kay Jutay Pascua, kay Lorene Canson, kay Buni Adbin Kula, kay Bibitan, may ara kita kay Engineer Nariel Bantay, may ara kita kaladtuan karon na. Pulaw-pulaw sa atong abyan, no? 3 kadlaw kag ilubong ini siya sa Domingo nga adlaw. Katapusan nga respeto sa aton abyan, mapulupong ko anay kita karon sa hapon. Dira kay Imbong Adyo Kaampo, good morning man. Sige, arangka kita sa pila naton ka mga obligasyon karon nga adlaw. Ano ang dalagko nga mga balita, di posible ginaangot-angot naton ang pangabay sa syudad sa Bacolod nga kun mahimo i-downgrade kita dire sa syudad sa Bacolod sa bulan sang Disyembre kabay pa, no? Ipangamuyo ta nga updan kita kag ang aton sini pagpangabay dito sa nasyonal tagaan ini igtalupangod. Mag-modified kita, everybody happy man, mas manami pagid kun maglayas na si COVID-19 para everybody happy. Galing kay ara pa, galambiyong pa siya. That's why nga, ang vaccine karon mabakal na lang ang pungsod Pilipinas. Ba, dako-dako man presyo ya. Kag milyon man ang pwede mabakunahan. Pero, next year pa. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:37 na. Ariyo, samtang wala pa bakuna, libre anay nga konsultasyon, libre nga pagpa-check up sa Life Extension Clinic, alas 9 sa ngaga. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa Pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon.
sa tiyon sang kasubo. Nanari-sari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Combrodsok's Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kaintangan Responsable ang pagbalita Kagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyon, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PDEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.
Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrade Sox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan at mga kahintangan. Responsable at pagbalita, kagdahil na na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline! Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa ating mga palanggagamang palamati. Ang inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagag kita sa Nabilin, 1 ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental.
Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagdilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palaabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon Sa aton pagpangalagad, morning liwat sa aton mga kauturan mad na adlaw ron las 4:51 na. Anano pagid ang mga balita ba? Pila kadlaw na lang ang nabilin? Suso, kadasig sa pagkalapulak sang numero sa kalendaryo. 28 kaadlaw na lang kag Disyembre na. Puwerte, no? Kadasig. Daw hunos lang ang inadlaw. Kamusta? Ang syudad sa Bacolod, daw wala na kita sang palalidban, pagabot sang baksin, ti ang syudad sa Bacolod, ready na. Kay suno kay Mayor Bing Leonardia, ang Bacolod, preparado nga pauntaton ang mga infra project para unahon ang bakuna. Gahulat kita kung saan o. Kaya daw prioridad man kita sa syudad sa Bacolod. Yin pasiguro man sang National Task Force ang ilahipi implementer si Carlito Galvez nga ang Bacolod nalakip sa vaccination program sa gobyerno nasyonal. Pero ang Bacolod amo ang magasto. Wala problema. Basta nga eksakto kag masaligan ang pagbakuna, ano man lang yung gasto kon kabuhi sang tao ang ibaylo. Mga infrastructure na sa masunod na lang tinuig kung magkanay-kanay na ang COVID-19. Importante sa tanan nga mabakunahan agud libre kita sa COVID-19. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:52 na. Morning landa kay Grace Turitza de la Cruz, dira sa Binalbagan. Happy birthday ko kay Judith Ayagan. Uto din siya ni Lumar Ayagan. Nagahiwat ko sang iya kaadlawan. Kay Christian Rivera, good morning man. Kay Aida Alunan, maylo nga pag-upod sa aton, karon nga kaagahon. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 4:53. Oy, sa panahon sa pandemya, krisis naton pangkalibutanon gid kon wala kasinuptan kabudlay. Ang aton mga mangunguma, medyo gapang hakroy man, manubo ang baklanay sang kumay. Nami kuntani kundako ang produksyon. Ariho, pamati kamo basi kung makabulig ini sa inyo. Gamit kamo Unique Compete Fertilizer bangod ginapata Standard Time, las 4:55 na. Ano ang mga development naton sining COVID-19
ang kadamuon sang COVID-19. Gintawag ni siya nga COVID-19, nagtuhaw ini sa tuig 2019 nga kagaw. Ba, nagtaas na. Ang report kagabi na monitor ko, 424,297 na. Kahapon Webes, report sang Department of Health. Amo ini ang kadamuon. Ang mga nagkalamatay, nagsaka naman sa 8,242. Amo ini ang pinakaulihing nga report. Posible karong adlaw may pagbag-o naman nga report ang Departamento sang Ikaayong Lawas. Ang maayo nga balita kay siling sang Baksidzar, Secretary Carlito Galvez, damlag pa nga posibilidad unahon gid ang pila ka mga area nga may ara mataas nga record sang COVID-19. I-prioritize ini sila sa distribution sang vaccine. O galing, next year pa, no? Kay kung pamatian ta kahapon, si Health Undersecretary Maria Rosario Berhere, silang yang infeksyon niya daw nagdubo na nationwide. Pero, hindi magsalig. Labi sa Metro Manila, kaya muna siyang epicenter sang outbreak. Tinagnubo-nubo, pero hindi magkumpiyansa, no? Kagaw na yan mo. Budlay niyang kagaw kay gapakig-away kita sa hindi makita. Ang kasumpong ta, dinalipot kita, kay hindi kitaon. May kuntani ko ng kasumpong mo, gabit-bit talibong, pero kay Andres Bonifacio, kay kapanago kapag kakadlagan. Pero ini siya, bisan diin ka masuhot, bisan diin ka manago, kay kagaw siya, kung diin pangagalikaw ka, tumto, sige man niya sunod sa imo. Kung wala ka proteksyon, kung wala ka gasunod sa mga pagsulundan, ining face mask, face shields, social distancing, laban-laban, arang kadahon niya ka. Kung mahino ang imo immune system, may balatian kang daan, may edad-edad ka na, disgrasya agad. Halong-halong, gapasulod pangadaan kita sa bulan sa Disyembre, ayuon tagid. Abe, tagai kami Paskwa. Number 1 nga pangayuan ta Paskwa, nga kabay pailikaw kita sining kagaw nga ni, amo ang ara sa ibabaw. Ikaduha lang ang tao, ikaduha lang ang national, kag subuman ang task force sining COVID-19. Kahit ti atos ibabaw ya, amo na siya mo. Ang makamando, pagmando ya sinaya, wala sang imposible sa Dios. So una siya, pangabayon ta, basi pa man lang, kung magdulungan-dungan kita, kag lumupok ang tingog, gaguob pagkadto sa ibabaw, basi kon pamatian yaman. Ina kon ang aton pagpangabay, may sinseridad, kag nagatuman sa anuman nga mga pagsulundan. So, dungan-dungan kita bisan paano, sa malipot nga panahon, tulotangla man kamo. Pagkatapos, ikutib-kutib man ang banyo, kay ginapamatian ina dito sa ibabaw. Basi bala, kaluyan, sino makasiling? Na magsiling siya okay. Ang tao, daw-damo naman ang nagkalamatay sa bilog kalibutan, milyon na. Ginapaintindi lang kamo, ginapahangop lang kamo. Nga may ara pa sa ibabaw, damo na nagkalalipat. Ang iban nga purting manggad, gakalipat na. Ang iban niya, nga nawili sa bisyo, gakalipat na. Ang iban niya, porte na kamakasasala, wala pagapangayo katahuran, o kon ining ginatawag naton pagginulsol. Tingin na paintindi lang kita. Kag mind you, may kayuhan man, no? Ang COVID-19, pisarabla, stay at home ka, ti kundi nagmuda ang pananom, tanom dire, tanom dito, kundi daw ka nami tulukon, kadto ka sa mga panimalay sumong, ang sulod sa puluyan, masako ang kabataan, masako ang ginikanan. Tanom diri misitas, tanom utan, tanan-tanan. Kay ging kalbon ng kagulangan, balik kita sa pagpananum-tanom. Pitik sintas, pagkatapos ang COVID-19, makibot lang kita, porte nakatahom sa aton ugsaran. May nagapamukadkad nga mga bulak, may mga nagapamunga nga mga okra et iban pa. So abot silingon, kung ikaw nagapanghuna-huna sang maayo,
na magauswag pa pangabuhi mo. Iban sumo perti kabakal po no sa mga tanom perting tawganay. Nya may ara kada pabakla abi ko perting ti kundi mauli-ulian man may pasag-uli man may kayuhan man ang COVID-19 sa mga pumuluyo nga nagtinir sa ila puluyan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5. Mabalik kami pagkatapos ini. Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagduhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakulog man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakulog saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod nga mensahe, wala sang hinagang piligan. Padayon aksyon radyo. Pagkulunod kag negrosanon, inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolon man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolon saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sabisan anong ang kalintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe,
kampihan. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Padayon Aksyon Radio. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIDA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran.
Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit... Sinipon kay Aksyon Marlon Hinubia. Aksyon Marlon, please go ahead. Nangin commencement speaker si Negros Occidental Governor Bong Lacson sa ginapatigayon nga graduation ceremony sa 223 ka project free paglaom teacher scholars sa ilan sa ding postgraduate studies sa University of St. Lasal kon USLS sa Bacolod kahapon. Lubos nga ginpangibulahan sa gobernador ang mga nagagraduar kagindayaw ang ila sa ginpakita nga dedikasyon kag hard work nga mangin serbe inspirasyon sa iban pa nga mga scholars. Ang flagship to reach educational excellence paglaom program Project Free ang isa lamang sa mga scholarship program sa gobyerno provincial nga bukas sa tanan nga mga public elementary kag high school teachers sa bugos nga probinsya nga luyag mag-avail sa ginatawag nga postgraduate studies. Una diri si Governor Lacson ang nagpirma sang Memorandum of Agreement sa USLS kag DepEd nga nagagrant sang scholarship sang batch 3 sang Project Free Scholars. Ang kakasunugikan sa Kapitolyo, Aksyon Marlon Hinubia. Una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:11 na. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Ang inyong mabatian, isa kabilayaran nga programa. Kung anuman ang ginhambal sa natundan, wala kahilabtanan ang tagdumalahan sining waragwagan. Madamugin nga salamat. Life Extension Vitamin D3. Life Extension Vitamin D3. The science of a healthier life. The science of a healthier life. Of a healthier life. Mayong adlaw sa aton nga mga listeners, ini nga programa ginadulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3 kag Life Extension Clinic, The Science of a Healthier Life. Kag subong, diretsyo kita sa aton nga pagkaistoryahan. I believe isa ka pag-on nga pundasyon sang maayo nga panglawason amo ang mabakod nga immune system. Amo ini ang makagagahom naton nga armas against coronavirus. Pag weak ang aton immune function, madali ang aton lawas masudlan sa mga pathogens kaangay sang mga bakterya kag viruses. Sa subong nga tion sang epidemya sang COVID-19, ang aton depensa batok sa among nga virus kag paghalong sang aton ikaayong lawas ang wala lang nagalimita sa pagsuksok sang face mask. Dapat permi nga pagpanghugas sang kamot gamit ang habon, paggamit sa mga disinfectant solution nga may mataas nga alcohol content, kag paglikaw sa pagkadto sa mataho o kon crowded nga mga lugar. Dapat ilakip naton bilang isa ka importante nga paghatag proteksyon kag depensa para sa aton ikaayong lawas kontra coronavirus ang papel sang nutritional supplements. Kag isa sa mga vitamins nga pinasahi ang iya mahimo nga proteksyon kag importante ang papel sini sa aton panglawason kontra sa mga infeksyon nga dala sa mga viruses, lakip na diri ang coronavirus, ang vitamin D3. Ang vitamin D3 madugay na nga napamatud-an sang madamo nga mga medikal nga pagtuon nga ini ang makahatag sang proteksyon sa atong ikaayong lawas batok sa nagkalain-lain nga sahi sa mga viruses, especially ang coronavirus. Liwaton ko lang, ginakabig sang iban nga mangin-alamon nga mga medical personalities ang vitamin D3 bilang orchestrator sang aton immune function. Ang butsilingon, siya ang nagadikta sa aton immune cells sang nagakaigo nga paghimuon agud mapunggan ang pagpanghalit sa mga viruses sa aton lawas, labi na gid ang pagtugas ng impeksyon sa aton respiratory system. Ang vitamin D3 ang responsable man sa pagsugo sa aton lawas sa pagpatubas sang kapin sa masubra sa 200 ka mga chemicals ukon antiviral and bacterial peptides para mapatay ining mga viruses kag para magabaskog pagid ang aton immune function para sa posible dugang pagid nga pag-atake sa mga viruses sa aton nga lawas. Kag isa lang ang brand sang vitamin D3 nga napamatud-an nga epektibo, dekalidad kag gina-recommend sa mga medical doctors subong ang Life Extension Vitamin D3 nga ginhimo halin sa isa ka prestigious world's leader in anti-aging medical group, ang Life Extension Foundation, Florida, USA.
So, makasiguro kita nga safe, potent, effective, science-based and advanced formulated supplement ang Life Extension Vitamin D3 nga aprobado sang FDA Philippines and FDA USA. Kag subong aton pamatian si Dr. Manfred Agapasumbanwa, mabugnaw nga hangin agadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalak na mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negros sanon inyong nga pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon. Wilfredo Aldas kay Milalos Apuang, baga monitor siya sa Virgin Field, USA. Kay Dodge Dalida, kay Lily King, good morning man. Abe pangapikapi ka mo da, Dr. Alfred's Green Coffee with Stevia Extract. Sa may mga diabetes, wala ini kalamay, natural sweetener lang. Makabulig pa alerto sa inyo lawas, nagapangapi na kamo healthy pa. Ang mga estudyante pa imnas ni, kaya daw gaabri ang ilang memorya, daw wala ginakapoy, daw wala ginatuyo, mapagsik perme. Hindi ka mo magkabalaka. Ang Dr. Alfred's Green Coffee, non-acidic, non-addictive nga kape. Loaded pa ini. Sang phytonutrients, nagabulig tinlo sa atong tinai, hindi ka makapagwahig ko, hindi ka makaitsa, 3 adlaw, hilo na sa sulod sang inyo sinitinai. Pagwaa, anong himuon? Pangapi ka mo, Dr. Alfred's Green Coffee Saga, Dr. Alfred's Green Coffee sa hapon, makibot ka mo, mangin best friend na ninyo ang comfort room. Dr. Alfred's Green Coffee mabakal sa tanan nga sanga, sang Sincer Drugstore, Wakong Chinese Drugstore, Consuelo Drugstore, Lupus East, Kmart, Negros Grace Pharmacy. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:19 na dire kita. Balita naton sa puwersa sa aton kapulisan, kawatan nga nadakpan sang civilian guard nga nagpangawat sa sulod sa isa ka establishmento komersyal sa downtown area ginpasakaan na kaso sang Police Station 1. Si Aksyon Eric Magbanwa may report. Aksyon Eric, please go ahead. Action, Fred, good morning. Report kika sa Bacolod City Police Office, wala na makapalag sa civilian guard ang kawatan. Sa inisya ang ginaresto, kag madakpan sa akto nga nagkuha sa mga baligya sa sulod sa isa ka establishmento komersyal dira sa Mandalan, Luzuriaga, sa Coperi sa Barangay 13, Siyudad sa Bacolod. Ang suspect Action Fred nga gipasakaan kahapon sang agas sang kaso nga thief amo ini si Stephen Ramos, 32 anyos, soltero, kag pumuluyo ini sa Purok Dawis, Barangay 14, Siyudad sa Bacolod. Si Ramos Action Fred ang nadakpan sa akto ni Reggie Ledesma, civilian guard sa isa ka establishmento komersyal nga nagkuha sang tablet, dinusina nga brief kag backseat short nga wala ini mag-agi sa cashier.
sa makagwa na sa exit kaportahan, si Ramos dito na nga ini siya ang inaresto sa civilian guard nga si Reggie Ledesma kagiton over gilayom sa police station number 1. Yari ang palayag ni Police Major Jubel Sidel, hepe sa police station number 1 sa interview sa Aksyon Radyo. Monitor sa daan nga nakakuha sa datang item. Okay. Tapos pagwa niya to, gusto niya may ikot niya. Pagwa to, nag-alert kay may kuha sa item nga duduwa ko to siya tapos meron nga back-circular tumutulosan na intercept sa recover mismo ang duwa ka dosina nga back-circular. Dagang para naman subong siya ang kaso test. Si Stephen Ramos, sir, may mga previous case na sa area nyo? Wala sa sir ang kaso pa sa station. Pagkuklang nga kita na kung ganun nga persona. Tapos ay ibra sir nga lawas, ito puro tato naman nakagi ni priso, sir? Doon nakagi sa piso ko, ito ka na sa kung anong kaso sir. Action Fred, si Police Major Jubel Sidel, hepe sa police station number 1 sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong kaaksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa aksyon, Action Eric Magbanwa nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:21 na. Kay Rodney Harder, good morning. Basiwa, good morning. Ang Ruby Street, City Heights, isa kasimana na wala tubig. Porte, no? Ang ginapaligo lang ko ng mineral, ay ano na tabo. Hoy! Basiwa! Basiwa, sa Kali, Ruby, City Heights, isa kasimana wala tubig. Ay kalain nun siguro, no? Hamak mo isa kasimana wala ka tubig. Wahapen. Anong natabo? Aber, basiwa. Oy, sabat! Isa kasmana wat tubig. Abi, kamuman abida. Mga empleyado sa basiwa da, mga opisyal. Isa kasmana wala tubig para sa balay nyo, mayuman. Akalain. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:22. Mabalik kami pagkatapos ini. Normal sa mga Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus,
hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa Kay Frida Abad Miga ini, dala sa barangay Taytanuibe ni Sonia Baira, San Rosal, Takuling. Kay Marilo Trabilla Katinoy, good morning man. O isa aton mga utod bala basi may kapan kamo nga bukol sa lawas. Agapasang banwa, mabugaw nga hangin, nagadapyan na. Ikaw nang ginapamati, alamon, ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran, ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Ang recap sang resulta sang Small Town Lottery Draw. Recap naton sa resulta sang Small Town Lottery First Draw. Una nga bula, 23-6. Una nga bula, resulta, 23 kag 6. Second draw, ikaduha nga bula, 27-30. Ikaduha nga bula, resulta, 27 kag 30. Third draw, ikatatlo nga bula, 17-5. Ikatatlo nga bula, resulta, 17 kag 5. Rekta kita. Iyari na ang Lotto Result. Resulta sang Lotto 649 jackpot dako na 228 milyones 870,440.
Resulta, kombinasyon in any order, 35, 20, 48, 5, 41, 36. Resulta sang 649-35, 20, 48, 5, 41 kag 36. Sa ilo kita 642 jackpot 5,940,000. Resulta in any order 22, 27, 36, 14, 21, 29. 642 nga resulta 22, 27, 36, 14, 21 kag 29. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 5:30 na. Morning lang kay Idilaos kag Warlito Nisha. Mabalik kami pagkatapos sining 5 minutos nga paid program. Standby. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PNEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga ning nawawagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019 DAS-CoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Kung Negros sanon inyong pamatian, istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod.
Naghakot man sang pagpasidungog nga makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakaintangan. Responsable na pagbalita, pagbayin na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa Palatuntunan. Sulod, natalana magasapol sa Disyembre 1, agod talakayon ang mga preparasyon in kaso may pagbag-o sa educational system sang DepEd sa masunod nga tuig. Balita City Hall. Detalye sini upod kay Aksyon Art Tayhupon. Aksyon Art, please go ahead. Good morning, Action Fred. Natalana nga magapatigayon sa meeting si Councilor Rinicito Novero sa local school board sa syudad sa palabuton nga Disyembre 1 bilang preparasyon sa anuman nga mga development sa educational system sang DepEd sa pagsulod sang tuig 2021. Suno kay Novero, mas labing maayo nga planchado na daan ang contingency plan sang syudad. In kaso gidman nga magpanumbalik ang face-to-face classes sa tiyon nga magkalma na ang problema sa COVID-19. Angot siniplano man ni Novero nga magpatigayon sang inspection sa development sang trabaho sa evacuation center nga gin-convert sang syudad para magamit bilang COVID-19 facility. Pinagayo ko ito nga na meeting kami sa school board. I think you might have it this coming December 1. Ang posibilidad na magbalik ang face-to-face instruction by January 2021. Posibilidad na, although hindi pa na sigurado. So ano karon ang amon ni Moon? So ma-meeting naman kami sina, ang hapon man nga team, ma-meeting man kami, o ano ang dapat ni Moon. But meantime, mag-isisa kami to anay sa Vista Alegre, tanaw namon kung ano na dito ang status. Balita gikan sa Bacolod City Hall, ang kaaksyon nyo, Aksyon Art Tayhupon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 5:37. Mabalik kami pagkatapos ini. Ikaw na ginapamati ang amon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Mensahe nga may dala, paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita may dala inspirasyon. Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod na mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Mabako
Bukod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampiligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan anong nakahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Padayon Aksyon radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa PNEA yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya.
Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa duwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo nga ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Comrodsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasinungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag-adlaw nga pagpangabuhi. Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sabisan anong magkalintangan. Responsable ang pagbalita. Pagdahil na Na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magkaaksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto di kag kay Lino Palik. Diri kita ho. Balita naton lalaki pilason matapos nga ginbuno sa syudad sang Escalante. Si Aksyon Brian Morden may report. Aksyon Brian, please go ahead. Mga aksyon na Fred Pilason ining isa kalalaki matapos sa bunon dira iya sa Maydanao Port, Barangay Old Poblacion, syudad sang Escalante, nagligad nga gabi. Ang biktima diri ginkilala sa kay Joe Marlon Franga, 51 anyo, soltero kag residente sang Chinoy Village, Barangay Hunob-Hunob sa uman nga syudad. Aksyon na Fred ginatudlo diri nga suspitsado ginkilala naman sa kay Christopher Martinez, 33 anyo, sa muman nga lugar. Base iya sa pag-imbestigar sang Escalante PNP, ining biktima action na Fred sakay sa sakayan pandagat kag nag-abot ining nasambit nga suspitsado ginpangita ini siya kag sa makit-an ining nasambit nga biktima gintampa ini siya. Wala labot dira ginbuno ini siya sang duha ka beses, nahulog sa tubig action Fred kag ginpadasdan pagid pero nakalangoy ka nakapalagyo ini siya nga karon gilayon gindala sa hospital kag ginabulong. Voluntaryo naman nga nag-surrender ini nasambit nga suspetsado karon dira sa kapulisan. Padayon pa ang investigasyon sang motibo sining nasambit nga pagpangbuno. Ining balita ini sa Aksyon Brian Morden nag-report una sa balita na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 5:49. Mga blatter entre pagkatapos ini. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC
kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-640-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Action Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account 640-7-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang nang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain bali instead nga mag-complain bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang ginhatag sang ligat. Kuan sa nga mga ayo ginabakal simpon kay ini ko pasensya na diri ang atong income kulang gid sa atong ginagawi man yat sige lang pang kay basta kaluyan mangita kan ta idea nga makasilpon mo ko di ko sing ulihi nabatian ang sa Action Radio kay Tita Wilma nga pwede makatry magpadala sa ilang kasaysayan sa kabuhi sa parte sa pag-eskwela subong pandemic di mo na ginhalay ko sa katulod gid ko nag-intra di nagsiling pa sa gana nga niya basi hindi magutong malawagan kay kadamo mo na si maintra ko try lang kay basi kaluyan si Marga Diyos kay ikaw mablang malawagan hindi dako naman ang pasalamatan ta sa ila kung madala kaya di amo na guro sir madamo kay salamat sa inyo madua nga mamuna kay Jan Diaz kag sa tanan gina-invite ko lang no kabay ka kaluyan si Marga Diyos magkadayon ang inyong programa kay hindi lang
silyo nagres laparan ng mga buligan. Ang iba nga kinanglan man kung magapadayon ng inyo promo, base sila naman ang malabagan sa Madasol. Nagpasalamat ko sa Action Radio kay isa ko sa nagdaog sa ARB 4B sa pagbulig sa pagtuon paghatag sa paglaog. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na Radio Philippine Standard Time la 5:56 na pipila ka mga blatter entry, opisyal nga nabalhag sa record sa aton kapulisan. Upod kita kay Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden. Kana Fred gin kondenar sang kapin 60 ka mga individual gikan sa 3 ka barangay sa Banwa sang Castava ang kahimuan sa mga communist terrorist group pagi naman sa pagpatigayon sang peaceful rally sa barangay Milapasok sa amuman nga Banwa. Lakip sa aktibidad ng pagsapol kag pagtalakay sa mga social issues agud matagaan man sang sabak solusyon sang otoridad. Ang aktibidad gintambungan sang naglain-lain nga opisyal sa barangay kag representante sang iban nga ahensya sang gobyerno. Lakip man sa patigayon ang mapapirma sa Wall of Commitment nga nagadeklara persona non grata mga CPP, NPA, NDF sa ila komunidad kag pagsunog sa mga posters kag placards. Sa dugang panaton nga balita, naglambot naman sa 34,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Shabu ang nakuha sa top 8 drug personalities ng Talisay PNP sa buy-bust operation nga ginpatigayan sa nasambit nga estasyon. Ano dagpan ang ginkilala kay Dean Frederick Abeliar alias Nonoy, 41 anyos, residente sa barangay Mambulak, siyudad sang Silay, apang temporaryo nga nagpuyo sa barangay Zone 2, siyudad sang Talisay. Si Abeliar ang priso karon sa custodial facility sang Talisay PNP. Sa sininga panahon, importante ang ikaing lawas. Agad malikawan ang mga balati. Balita halin sa patrol, ang ka-aksyon ni Aksyon Eden Aboso. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio Philippine Standard Time la 5:58 na. Dira kay Alex Muntisa, kag Ronnie Villanueva. Good morning lang. Mabalik kami pagkatapos ini. Pamati ang namon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Inuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagdudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton mga balita nga dala inspirasyon Aksyon Radio Bacolod man sa gihapon padayon Aksyon Radio Bacolod saludo sa imo padayon Aksyon Radio salamat sa pagserbisyo
Radyo. Pagkulungon kag negrosanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa servisyo. Kahapon, karong kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligad, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat yun sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable at pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalaman palangga. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Aksyon Balitang Bayan numero 1 nga magadulong sa aton sa mga balita lokal, balita nasyonal. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,